Bisan hindi Christmas, yara lang nakadisplay sa puluyan ni Dr. Ricky Galiaga ang iya 510 ka mga nativity set collection gikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Gamay pa siya suno kay Doc Ricky, mahilig na siya sa Belen. Gani sa ilang nga mga higayon sa pagbiyahe abroad, nagsugod sila sang iya nga nagtaliwan nga asawa nga si China sa ilang nga Belen collection. Ang iban diri, mga ginregalo man sa iya. I was fascinated with Belenes. So China and I were able to start traveling, which we both love. Every city we'd go to, we'd buy a book about the city. So we also know about it and learn about it. And instead of buying the Eiffel Tower or Leaning Tower of Pisa or whatever, we decided, why don't we get a Belen from each place? Amo na nagsugod. May mga paborito si Doc Ricky sa iya nga koleksyon. Isa na diri ang ining na-paint sa bato sa isa ka Italian artist nga ilang nga nakuha gikan sa Canada. Paborito niya man ang mga ining himo gikan sa Bone China nga gikan France, nga mas makita ang istorya kung mayara sang suga nga nagasiga. Made in Malaysia naman ang ining himo sa brass nga isa ka limited edition. Some are a little expensive. But that's my I don't have any other luxury or any other it's my passion. Kada nativity set suno sa doktor, mayara sang kaugalingon nga istorya nga nagalakip sang kultura sang lugar kung sa diin ini nagikan. Himo sa corn husk naman ining set nga gikan sa Poland. Himo naman sa clay ang ining nativity set gikan sa Mexico kag makit-an nga ang mga bayo nga suksok sa mga characters santo man sa sang bayo sa lugar. Kasubong man sa ining gikan sa pungsod Pilipinas, nakabarong kag kamisa Chino. Wala naman sang nawong ining British nativity set nga ginhungod sang artist. May collection man nga hindi lamang ang Holy Family ang yara, kundi ang isa ka bilog nga village. Ang ini nga beaded doll naman ang gikan sa Zimbabwe. Ang gikan man sa Bolivia, tigaylo nga donkey, liamas. Pero, suno kay Doc Ricky, ang labing makahulugan ang mga paagi sa sining mga Belen, makit-an o kunayhan liwat nga mapahanungdom sa mga nakakita sini ang mensahe nga ginadala, ang pagpakatao ni Jesus sa sining kalibutan. What I like about Nativity, it reminds us of Christ. Amo na importante, like the other day, ang guarda sa Lasal, Baudok, base, pikaw, yung ako na Christmas. Yung pikaw, yun depende sa imo. Importante, arang Diyos. Kag basta arang pamilya mo, di ba lang? You eat together. Even if it's simple, maybe last year you had ham. This time, maano ka na lang. Spam. So, mahal mo niya spam. Pero as long as you have the idea of Christ, tahong, ini naman ang pinakagamay sa nativity set collection nga daw isa lang kapulgada. Ginapangitaan pa ni Doc Ricky sang sara nga mabutangan sini. Bangod sa kadamo sa nativity sets kag malikawan ang pagkabuka sini, ginpakamaayos ang doktor nga ibutang na lamang ini sa permanente nga mga lugar sa iya nga puluyan. Karon padayon ang iya nga koleksyon para sa mga kulang nga characters sa pila niya ka mga nativity sets nga wala pa makumpleto kag ang mga yadtong unique na lamang o kung tumalagsahon mga bagay nga wala pa sa iya nga koleksyon.